Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 31 ka mga balay apektado sa sunog na nagluntad sa siyudad sa Silay. Dokpo, wala pa sa may nabato ni report nga mistaken identity ang matao nga ginpangluthang sa siyudad ng San Carlos. Sa balita nasyonal, ivermectin hindi makabulig batok sa COVID-19 suno sa DOH. PNP Chief Carlos wala sang salabton sa natabo nga pagugpaas ang PNP chopper sa Quezon. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Pebrero 23, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Good morning na mga ka-aksyon and good morning Action Doors. Good morning, Action Boy. Kaga sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor via Facebook Live and YouTube. Maayo gid nga aga sa inyo and happy Wednesday. Happy Wednesday! Like and share lang kita mga ka-aksyon ha, sa aton nga FB Live. Yes. Sige, subong is February February 23. 23. Ang February 23 daw hindi ko Ano? makita dre. Hindi mo makita nga man. Kay kagamay pro ari na. Ara na. Shoot na ni siya. Manam, yaw tanay sa aton mga ka-aksyon nga Sige. naga-upod sa aton sining aga. Good morning, gid kay Sir Mililiuligo. Good morning sa imo. Erla Vega. Kay ginapatamyaw ni Mililiuligo si Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Miss Jinky Dilagdon, Noel Amar, kag tanan niya. Members ng Energy Fans Club. Kay Dennis Richard Tiboro, good morning Dennis. Kay Atia Kimiriman, araman siya, good morning. Miss Jinky Dilagdon, good morning sa imo, dara sa may Arizona, USA. Kay Michael Cordero, good morning. Kay Sol Cordero, ginatamyaw niya. Kay Atia Kimiriman, watching sa din YouTube, pag sure ba? Sa din siya watching. Sa YouTube. So, kung go-watch. Go-watch siya sa Facebook. Go-watch pag siya sa YouTube. Wow, Ay, ikaw na very good, ginabongga. Damo siya load, Action Boy. Pang online class. Tagaan ko rin ni Lulay ah. Base, goro. Lulay niya edita. Oh. Kaga ni Lola nating pag ito sa Tupad ba live lang niya. Okay. Pero tinagin yung collection ni Atia. Kaya, Siya nagurong favorite apo. feeling ko man. Kaya Connie Laparan, good morning man. And Gina Macapas Cientos, good morning. Dra naman sa may barangay 29. Uy, maayong aga dra sa tanan taga barangay 29. Yes, good morning. Katulad sa barangay 29. Yes. Oo. Okay. Hindi ba sa ilan na ni Caitlin na yan? Ay, abi ko tupad sa 28. Correct ka man da. Correct. Nadampe, 29 dayla. I May think, ko pabalubi? hindi, I think ang kay Caitlin sa Piakdalan naman ng 29. Oo, ang may arko-arko. Perfect. Diba, sila ni Caitlin garo 28. Oh, or 28 and a half. Cherries. Good morning man. Kaya Cherry, lang. Cherry Iligan. Chevy Iligan, good morning sa imo. Taga inyo na. From Himamaylan City. Uy, ako niya kasi Manwa. Hindi pwede ka syudad kasi Manwa gina. Kasi manuwa na yan. Sabi ko ka syudad kay city. Munti kong Banwa kasi Manwa. Tono kay kung ka barangay, tika barangay mo. Ako barangay. Ka syudad. Kung syudad gina kag munisipalidad isa lang gid kasi Manwa lang gina. Hindi na pag-isli kay. Sige. Kasi magtalang Okay. kita. Kasi magtalang tabla. Basi makasuwan tas ang Comelec. Comelec dyan. Kay Dennis, Richard Tiboroma, good morning po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo palagi dahil ang minsan ay magpakailanman. Dahil ang minsan ay magpakailanman. Tagali, kalay. Okay, dance Sige, dance. Kumusta ka, dance? Mustang kwestaan ta da. Doon nakakita ko to. Doon nagpangakig. Doon na pangakigan siya. Ano nga. Ambot siya na. Do pirmi man siya pangakig ya. Kaya Migo mo Action Boy, Sir Turco Jungko, good morning man. Good morning, Migo Torx. Ara man si Mayeth Julian. Good morning.
Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, good afternoon dra sa inyo. Sila ni Ma'am Van, grabe ulan, ice now. Ay, ice na gid dyan, Ma'am Van, ya. Di ba? Here in Rochester, Minnesota. Tikon mga mo naguro We're daw, at the kuha na gym. naguro, nagkudulod nagko na nga. No, lagko na na. Kung ice, no? Basi bla matupaan nga mabukol blaw. Ni Buklan ka Kalo bla. ka gida Ma'am Van, ha? Si puno bukol ka tabi. Pero ga gym sila subong. Sige, enjoy. Kay Miss Jinky naman. Good morning, Miss Jinx. Kay Mr. Beboy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Miss Lily King, Alma Olegon, si Alex Monteza, Millie Oligo, Serela Samar Aguilion, and Emma Ababaw Abaluna. Good morning, kids. Kag sa iya kay Joe kag Lolita de Alagdon kag sa pamilya dira. Yes, Jan yes. Laschere, good morning man. Aha. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time las 6:09 sa detalye na sang mga balita lokal. Nagdangat sa 31 ka mabalay ang ginreport sa Bureau of Fire Protection Silay nga apektado sang sunog nga nagluntad sa sitio Dakutan Dako, Barangay Mambulak sa siyudad sa Silay kahapon nga adlaw. Suno kay Silay Fire Marshal Rufino Taniedo, magagmay kag ikit ang pamalay. Rason kung nga madasig ginlamon sang kalayo ang mapuluyan. Do ang panitan niya, mga alas 12:45 asang kahapon sa nabaton nila ang impormasyon. Apang launa 39 na sang hapon sang gindeklarar nga fire out, bangod tuman ka gamagag may sang panimalay. Kakinahanglan pa nila usisaon sang maidid ng lugar sa pagpatigayon sang mapping operation. Ginahibalo pa sang BFP Silay ang ginalinan sang kalayo. Hindi pa man makumpirmar ni Taniedo aligasyon nga nagsugod ang kalayo sa balay ni Merlinda Tabangan. Ginabulbanda kapin 500,000 pesos ang balor sang kalitan nga gintuga sang nagluntad nga sunog. Ang siya, lakit kung gagmay mga balay is 31. Ito nga partially is 2. Okay. The rest totally damaged. Okay. Sir, kay Merlinda, ginman, tabangan, nagsubo. Wala pa sir, kaya no investigation, basta so far. Okay. Siguro mga after sa ito ng ano. Masobra 30 ka pamilya ang temporaryo nga nagatiner sa Mambulak Elementary School matapos masunog ang ilapuloyan sa sitio Dakutan Dako, Barangay Mambulak, Siyudad sang Silay. Suno kay Kapitan Hazel Cordero, unang nga gindala sa grandstand ang mga biktima. Apang agud mas matagan sila sang mas komportable nga tiniran ginsaylo sa eskwelahan nga mo ang ginadesignar nga evacuation center. Dugang pa ni Cordero, preparado naman ang pagkaon gamit kay iban pa nga bulig nga ihatag sa mga nasunugan. Nagpasalig naman si Cordero sang ayuda gikan sa barangay. Ginkompirmar man sang kapitan nga ginpahayag ni sila City Mayor Mark Golez nga magahatag sang financial assistance ang syudad sa mga nasunugan. Isa naman ang totally damaged, samtang isa ang partially damaged sa sunog na naglunta naman sa Dalan Burgos, Mabini sa may barangay 3 siyudad sang La Carlota. Suno kay Fire Officer 1 Rolin Faulan, nagsugod ang kalayo sa balay nga napanagiyahan ni Percival Kagalitan. Totally damaged ang balay ni Kagalitan. Wala pa mabiluan sang BFP ang inhalinan sang kalayo, samtang nagkapanahon pang investigasyon sa mga otoridad. Partially damaged naman ang katupad nga balay ni Kagalitan nga ginapanagiyahan ni Hernan Nainip. Nagdangat naman sa kapin 40,000 pesos ang balor sang kalitan sa amo nga sunog. Sa iban nga balita lokal, wala pa sa may nabaton nga impormasyon ng Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo sa alegasyon nga nasalaan o kung mistaken identity gid lamang ang mga biktima sang pagpangluthang sa siyudad sang San Carlos. Sunod kay Nokpo spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, nagbalik dito ang scene of the crime operatives sa Soko agud sa pagpaidalom sang mas madalong investigasyon. Dugang pa ni Donasco padayon man nga ang pagkilala kung sino ang tag-iyas ang salakyan sa mga biktima. Nabaluan patay Sanday Andre Fajardo, Rudy De La Fuente, Russell Bukaw, samtang pilaso naman si Renante Chu sa naglutad niya ambush sa Ledesma Heights, Barangay Palampas sa mga syudad sadtong Domingo sang aga.
Samtang ipahamtang naman sa nagkalain-lain nga venue sa siyudad sa Bacolod ang 120 ka mga personnel sa Bacolod City PNP para sa sining pag-abot sa BBM Sara Unit Team karon nga adlaw Miyerkules. Ginpahayag ni Bacolod PNP spokesman Lieutenant Colonel Sherlock Gabana nga magluwas sa PNP may 60 man ka personnel sa Bacolod City Traffic Office o kung bitaw nga magasiguro sang maayong dalagan sa trapiko sa madalan nga baagyan sang caravan. Ginapanumdum naman ni Gabana ang tanan nga mag-intra sa Grand Rally nga hindi pagkalimtan ang pagsuksok sang face mask kag kung mahimo pa sundon gid ang physical distancing. Sir, no, may ginalatag kita nga security preparation sa para bukas nga event kag may 120 kita ka PNP personnel nga ipaga-deploy sa bilog nga Bacolod kung sa diin magahiwaton no ang ila kwa ni BBM. And as well as may sisinta kita nga bitaw man nga mag-augment para i-ensure ang flow sang traffic sa syudad sang Bacolod. Si Sherlock Gabana sa Bacolod PNP. Nakahanda na ang Task Force Disiplina sa patigayon nga campaign rally sang BBM Sara Tandem subong adlaw Miyerkules Pebrero 22. Sa interview action hotline ginpahayag ni Task Force Disiplina Head Wilfredo Gilingo nga ipasiguro nila nga hindi ma-violate ang health protocol apisar sa ginapaabot pagdagsa sang tawo. Suro kay Gilingo nagpalayag man ang City Legal Office ug CLO nga magapadala sang personnel nga magabulig agud mapabilin ang matawhay nga campaign rally. Ginpasiguro man ni Gilingo nga maga-issue sila sang ticket sa mga tawo nga pasaway o kung maglapas sa health protocol. Nibaluan, kahapon nga kung subong adlaw, Pebrero 23, patigayon ng campaign rally ni Presidential Candidate Bongbong Marcos kag running mate sini nga si Sara Duterte sa bahin sang reclamation area sa syudad sang Bacolod. Samtang nakarecord naman sa 87 ka bago nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Sa sining nga bago nga kaso, ang probinsya sang Iloilo may 35, syudad sa Bacolod 24, Antique Siyam, probinsya sang Negros Occidental 8, Capiz 5, Guimaras 4, Kaaklan 2. Ang recoveries nagdugang naman sa 762. Kag 41 naman ang gin-report nga bago nga napatay. Ang death toll karon nagdagat na sa 5,144. Na-recover ang masobra 300,000 pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Group Special Operation Unit 6 sa Purok Langis, Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Ang mga nadakpan ang ginkilala nga Sanday Roji Hamelo, 46 anyos, kag Marcelino Nicavera, 24 anyos. Ang mga suspect ang lunsay ginakabig nga street level individual. Na-recover sa bypass operation ang 5 kabulto sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sa 50 gramos kag may estimated market value nga 340,000 pesos, kwarta nga 1,000 ka pesos, kag iban pa nga drug paraphernalia. Preso karon naman nadakpan sa custodial facilities sa Police Station 3 para sa nagakaigo nga disposisyon. Ivermectin, hindi makabulig batok sa COVID-19, suno sa DOH. Samtang PNP Chief Carlos wala sang salabton sa natabo kapag hugpaa sang PNP chopper sa Quezon. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
device ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong. Sige, ano ni man? Si Atiya ko no, hindi ang nagli ko no niya, yung mga tupad balay ko lang na sila. Si ano to? Si Lula yabla. Si Lola Edita. Kag si Lola. Nating. Nya ginludan ko yan ni Mama para sa klase ko, pero gina-watch ko lang ka-live niyo. Abado kami pa yung sala. So, mo pa yung sala. Yeah. Ipasa number mo kay Action Boy. Ipasahan niya ka. Ipasa de kay Ludan niya ka. Ludan ta ka. Sige, kay Toto Seralbo Lava. Good morning, man. Action Boy araman si Sir Edwin Pineda. Kag Action Boy nag-message kayo sa aton si Sir Roberto Galio bala. Happy birthday kay Brianna Miller. Yes. AKA Bri or Bri. Happy Bri. birthday today. Happy birthday, 21 Brianna years Miller. old na siya, Action Boy. Kay Pila? sino ni Nobia? Kay Kay Juan Guro ay kay Sino ni gani? Si Josh. Josh ne? Kay Josh Guro na. Si Josh ne? Sure bala? Siguro. Basta Kinabla. happy birthday sa imo, Brianna. Yes. Ay, Englishera. Nalipat ko. Happy birthday, Brianna. Enjoy your day and God bless you. Diba? Yes. Happy birthday, Brian. Good health. Good health, more life, power. more power, and So I think nag-dinner 21. sila subong. so 21. 21 pa lang si Brianna. So, Kanami Manang saya Modorel, ngala, no? si Manang Modorel nag-greet From your, Manang wala man Dorel. manang sa, sa US. So, sister. Sister. From your Alay. elder sister. Yes. Older sister. Bongga si Brianna. 21 pa lang siya. Oo. Sige. Si Edwin Pantaras bala, si Papa ni Kwan. Ni Action Eden. Mga shout out ko no sa mga mahilig magsasko sa mga riders. Gamay lang ang consideration kay Gaubra ubra na sila para sa ila pamilya. Ay, ba si Mga riders na mismo yung nagpang-deliver? Oo. May kay yung mga sasko ni Bla? Oo. Kinang may ma-order pero pag deliver to wala kliya. Gani man. Di ba ka ining maton nga mga riders pag nag-order ka be, let's say food. Baklo na nila mo. Di ba lagi na bakalan nila sila nang gabayad to. Di pag deliver nila prank gali. Amo na. Hindi nyo man pagamahan yung Amo na aton. sa pong notice ko, ato bala nag-order, ito bala tong naglabot bala 2K. Sa isa ka fast food chain da. Nag-order ko, actually wala gin-accept nila. Siguro nadudla sila sa mga Tiyan mo to nagtawag na lang ko mismo sa fast food chain. Kaya wala gina-accept sa Food Panda na or Grab, wala na nila gina-accept. Kaya siguro dudla Why na nag-accept ang? Ang order mga worth
2,000. Basta maglapaw ka na dala 2,000. Pila lang ila ginabaton. Ay, bataw si 1,000 plus lang goro or what? Kaya naglapaw 2,000 eh. So wala Yung nila. mga wala ta obrahon bala nga mga amigo bla, nang way bala sangkuan. So abi nila Action Boy, ang nahalita nila, ang ilagi na ano bla? Ang gina-orderan. Abi ginagamit pareho ng kong ngalan. gamiton lang ngalan ko. Oo. Abi la kung inalitan lang, hindi ang riders ang nalitan nyo. Kaya kung hindi mo pagkuhaon, wala kang damay mo. Kaya kay kisablay ka man mismo maluoy ka Luoy mabala sa ka man, rider. kuha mo na lang. Oo. Di pro ang ginalitan nyo da ang mga riders, maluoy makamuda kay ka pangabuhi malang na. Correct. Gusto nyo guro nga Si Action Boy namang deliver ay. ako na mang deliver ay. Joshua Bia, thank you sige. gid sa 75 stars ang insend. Sakay, ari na si Teacher Romela Ilustre Arevalo. Yes, good morning. Kagdira Ma'am kay Romela. Cielo. Kag Cielo. kay Excel Faye. Yes, kag kay Ma'am Luisa Melos, ara man dira siya ga watch mong. Oo. Good morning gid, Ma'am no? Luing, good morning, good Ma'am Luing. Sa akon nga mga classmates dira sa nag-meet kami kagabi Blacks and Doors. Kay isa na mga classmates bila came home from the US. Dugay na sa nurse. Sa New York, no? Nagpuli sa Monday, pero Friday balik naman siya. Ay. Balik bao. Oo. Puli. Ng Monday siya nag-abot, sa Friday mabalik naman siya. Ay, bongga. Hindi kaya may isa may utod. Puli lang. May utod siya nga taliwan ba. So Ate, basi work, basi kay tungod sa work. Or sa work kay nurse na to sa New York mo. So, Si Christina Advincula, way balo galing sa apelyido sa bong eh. Pero si Christina Advincula na siya. Kag mga classmate ko dagapon na mga kaupdana na mundlaw. Damo ko to na meet man nga mga hindi ko man mga classmate pero makilala man, no? So good morning dira sa inyo sa batch 81 sa Ramon Torres National High School, no? Yes, good morning. Sige. Ginatami ako man ni Bia Jonathan, si Mary Joy Fuentebella nga aga pagahugas bibiron. Ay, muna, bongga. No nga ikaw si Mary Joy na inapugas mo yaw. Dapat siya na yan, no? Dapat ikaw na ya. Oh. Send number atiya kay ludan ka ni Auntie Modorel. Kalain. Malati ako ha. Hindi nakakabalo na si mama yung gina-watch ko lang ka-live nyo. Importante, at least may makuha din siya sa live Action Boy. Kaya syempre Correct. balita niya, updated siya. Correct. Sa sige, da chat-chat sa kung kay Sinoda, no? Okay, sa iya nga in Alright. Very relationship. good decision na tiya. Isang iya nga in a relationship. Oo. Evelyn Sinaon, morning man. Kagay Edser Sandiente. Tamya naman sa Blue Blade Game Farm, San Pablo, Laguna. Sa Samiliano family, Kadiente family, sang Pangasinan. Standby na sa aton mga balita national. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop,
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto. Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginpahayag naman sang Department of Health nga hindi makabulig ang ivermectin sa mga sintomas sang COVID-19. Ini ang rason kung nga wala ginarekomendar sang ahensya nga gamiton nga bulong batok sa COVID-19 ang pangontra sa bitok ang ini nga bulong. Sa pahayag sang DOH kag Food and Drug Administration, base sa mga na-publish nga medical journals, hindi makabulig ang ivermectin para mabuhinan ang sintomas sang balatian. Ginpahayag man sang FDA nga ang rehistrado nga oral kag IV preparation sang ivermectin sa pungsod ang bulong sa mga sapat kag mahimo ini magamit batok sa bitok sa mga sapat. Sa mga tao, ang magamit amo ang topical Bangod sa pamahog sing COVID-19 nga bulong naman sa kuto kag pila pa ka kondisyon sa panit. Nagtukod na sa task group ang Philippine National Police sagud magpatigayon sa investigasyon sa pagugpa sa isa ka helicopter sa Quezon Province nga ginkamatay sang isa ka pulis. Sulo sa kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ginabugusan ini sang pila ka sangasang PNP. Kabulig man sa investigasyon ang Civil Aviation Authority of the Philippines. Kalakip sa ginalantaw sang PNP ang posibilidad sa mechanical, technical kag human error nga rason sa pagugpaa sang H125 Airbus helicopter sa Banwa sang Real. Sa karon nagapabilin sa PNP General Hospital ang mga napilasan. Sa pagbisita ni PNP Chief General Junardo Carlos sa duwa ka pulis ng Pilason, ginpahayag sa mga nga wala nila ginapaabot ang malaing nga tiyempo. Nibaluan gikan sa Manila Domestic Airport sa Pasay City padulong Balisin Airport ang helicopter. Agud sugaton si Carlos kung makopdanan sinis ang matabo ang insidente. Ginpahayag naman Interior Secretary Eduardo Año nga wala sang rason para mag-leave sa trabaho si PNP Chief General Leonardo Carlos sa tunga sa investigasyon sa natabong nga pagugpaan sang police helicopter sa Real Quezon sa tung Lunes. Suno kay Año, nagapabilin nga PNP Chief si Carlos kag may matarong ini nga mag-usar sang PNP chopper para sa official duty labi na kung wala na sang sarang nga gamiton. Dunga pa ni Año, wala sang salabton si Carlos sa natabo kag magatutok lamang ang investigasyon sa kung ano ang rason sang aksidente. Sa manunduman isang patay kag duhang pilason sa pagugpaan sang PNP chopper nga tubtob subong ginaimbestigahan pa ang gintunaan. Nagnubo ang crime rate sa Pilipinas sa 73.76% sa unang 5 katuig sang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Año ang index crime sa Pilipinas ang nagnubo sa 34,552 sa 2021 gikan sa 131,699 sa 2016. Ang index crimes amo ang mga krimen kang isang murder, homicide, rape, robbery, kidnapping, physical injury kag walo kay ban pa nga special complex crimes. Suno kay Año ining resulta sa mas ginpabaskog nga anti-criminality program sa Duterte administration. Ginaklaro naman sang Malacañang nga wala ginadumili sa Pilipinas ang pagpauli sa mga overseas Filipino workers gikan sa Hong Kong sa piyak sa pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa among nga pungsod. Ginpahayag ni Cabinet Secretary kag Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles nga wala sang pulisa nga nagadumili sa mga Pinoy nga gusto magpauli sa Pilipinas. Samtang, yara naman sa gobyerno sang Hong Kong kung dumilian ang mga Pinoy nga magkadto sa ila sining nasyon. Ginhimo ni Nograles ang pahayag matapos nagapilar ang Philippine Consulate sa Hong Kong nga hindi magpatuman sang ban sa mga OFWs nga gusto magpauli sa Pilipinas. Nag-resign sa pwesto si Transport Assistant Secretary Goddess Libiran, epektibo Pebrero 28, 2022 bangod sa personal nga rason. Suno kay Libiran, nagligad pa nga Pebrero 4 siya ang nagsumitel sa iyang resignation. Duga pa ni Libiran sa tinalikdan niya 3 ka bulan naging mabudlay para sa iya pamilya nga nakaangkon sa COVID-19 kag nabiktima sang pagpangawat. Ginklaro man ni Libiran nga nag-resign hindi bangod nga maga-intra sa kampanya o kung hindi na niya palangga ang iyang trabaho. Para kay Libiran, nagdesisyon ini nga hatagan sang prioridad ang iya pamilya kag mangin iloy sa nagaisahanon sini nga bata. Nagpasalamat si Libiran kay Secretary Arthur Tugade kag kay Presidente Rodrigo Duterte.
Action Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Morning mandira kay Rose Wenner sa Germany. Good morning, Rose. Kag inyo ginamatian aton mga balita diri sa Action Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod kay Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong News Team. Aksyon Dorel Cabal. Kag Action Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon.